Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. As a general rule, dapat. In fact, kung tanawin ka, one of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending isyo sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa atong city and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tuntun las 9 sa aga kag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Good morning, Syudad sa Bacolod. Good morning, Negros Occidental. Good morning sa malabutan sa ato tingog subong aga. Welcome sa salaman kay edisyon sa aton programa every Sunday morning. Istorya Espesyal. Upod gihapon sa inyo kubos nga alagad kung si Hal Israel Ising sa Langga. No? Kumusta ka mo dira? And isa naman ka Domingo, no, ang aton pag-updan sa buong kag isa naman ka Domingo ang aton na survive sa buong, no, after atubang kita ya sa isa ka pandemic diri sa syudad sa Bacolod, sa Negros Occidental, sa Pilipinas kag sa bilog nga kalibutan, no. Subong is subong June 7 na, no, so March, April, May 3 months almost man nga aton ini siya gintubang, no, ang pandemic nga COVID-19 since na-discover ini siya sang December 2019. Sunod-sunod na ang mga hitabo dayon, no, and tisubong ari kita sa under kita sa modified general community quarantine na lift giniresguhan sa aton nga gobyerno, sa aton nga presidente, no, ining sitwasyon subong para makasurvive kita, especially economically, no. So back to work, almost back to normal, although mera kuno sa bag-o nga na normal, no, new normal ang ining henerasyon, no. But sinunod na mga issues, no, wala to. Ang iban nagatrabaho na, ang iban yung mga establishment function naman, iban 50% lang ang ginaalaw, no. Iban full-time gidya ang pagtrabaho ya, no. Amo lang gina ang new normal naton is mask, no, social distancing gid sa gihapon, and alcohol, no, proper hygiene para dapat vitamins, no, healthy dapat kitungod it was found nga ining virus naton sarangan ini siya patyon, no, sang ato nga lawas, no. That's why kadamo sang asymptomatic, tapos after laka days negative sila because kung bakod ka, no, bakod ang immune system, kaya gid batuan ining pandemic, no. All right, but before kita mag proceed sa atong subong nga topic, subong aga, no, medyo nagaliro-liro. Nag-abot na ang isa pa kita batch, no, ang batch 20 sa OFW alas 3 ang kaagahon, no. So we are making it a point nga basta mag-abot diri ganing OFW, ginakatuan naton personally because very technical ini siya, no. May pag-abot sa airport, need pa natin explain ang proseso, need pa natin pa-chindi sila. Kaya may mga times nga wala nag-upod no, ang mga OFW na hindi sila mag-allow, hindi sila magsugot, no. Pero mera man niya, pero majority sila gasugot man niya, no. So ginakatuan natin personally, gina-explain ang sistema, gina-welcome natin yung mga OFW natin personally, no, because grabe man ang ilaman niya nagyan, no, ilang struggle dito sa Gwa, even in Manila, and asa makaabot sila diri sa syudad sa Bacolod. So kita diri prepared ang aton diri nga quarantine facility, aton mga pension house and hotels, ang ilang food, no, ang ilang libre man yung swab diri sa aton, no, and gin-insert ko lang ang OFW because lately ang nag-positive mga OFW, no, and kanami lang gid yang aton yung mga pumuluyo nag-mature na gid man, no, finally sa pag-ichindi sini nga ang mas safe kung ara kita sa kung ang aton OFW na isolate siya, no, mas safe na siya tungod kay kontrolado iyang agiho, no. Amo na bla
mas kakulbaan kung may positive nga ra sa gwa no compared sa positive nga rin sa sulod like yung mga OFW naton kaya monitor ni ilang agiho ginasektuhan ini sila no although may mga times nga medyo nagaka-disappoint na aton yung mga OFW no nagreklamo sila nagalain ng ilang nga pamatsyag no syempre na quarantine sila mo no ginasektuhan sila katama prote kung tulokon tagid for their own good yun na siya. In fact, ang mga OFWs, kay mga cooperative, man tama, no? Galing kaya ka-risk bugod tama, no? Kaya may mga times nga, kung ara ka mo sulod, pati mag-istorya sa ilang mga upo, gina-discourage nato, no? Why na gina-allow. Kay, pila na ka-batch sa OFW nga may nag-positive sa ilang upod. So, kung gina-allow sila nga mag-istorya, nga mag-interact sa isa-isa, kag-positive to gali ang iyang upod, then islat na niya gini ang isa, no? Lat na niya gini ang upod. So, as much as possible, wag sa contact, grabe ka strict sa aton yung mga OFW. So, we are giving our people a guarantee nga basta OFW ang positive ya, isolated ini sila ya, no? Na plaster na sila da. Kag mag-positive na sila, hindi sila allowed yung magwa. Gina-transfer na sa isa ka pa facility. Kag dito na sila ya ipaayuhon, nabiligyan niya mag-aayo ya, no? Until mag-negative na ilang resulta. At eventually, kakapatay mo niya ang virus mo, no? And so far katawhay gid sa aton niya ang flow sa aton niya pag-repatriate sa OFW. I just hope nga sige lang kag fair lang ang pag-abot kay para at least ma-accommodate din sa sakto sa aton niya facility, no? Dili sa syudad sa Bacolod. All right. Before sa aton nga topiko subong aga because may tawagan kita nga aton bisita subong gusto ko lang emphasize nga ang aton nga SAP dire sa syudad sa Bacolod nagaamat-amat naman no ang aton nga SAP para sa mga pumuluyo ang second wave gina-release na amat-amat sa aton yung mga pumuluyo dire no sa syudad sang Bacolod no and pilapagid sa mga balita lately all right na-inform natin ng Gina ang aton niya OFW ang nag-positive and okay guwapo mo nga balita ang pamilya sang 29 health workers nga napatay sa COVID-19 fight nabato na ang tag-1 milyon yung compensation benefit no although tingnan mo sa ron mo subo no? So masubo nga stasyon niya isa sa nagtaliwan sila isa sa nga pandemic no because ini nga pandemic malipas na siya pero ang life hindi na siya mabalik no medyo masubo gid but thank you sa ato mga frontliners nga naga padayon nagapagigbato para sa atin sa sininga pandemic no and pagdaghan utos ng balita ni Rusdak ang bahin sa Taytay nga ginaagyan pasulod sa Highland Resort sa barangay ni Ilihan sa Bago no tamaan yung kabugat, kaya basi dugay-dugay, nagiman ganoon in Taytay, no? Alright. Okay, i-try to be tawagan, ang una tanga bisita, no? Kung by this time, ara na siya, no? Kaya ginaparing tang phone niya daw ay pag-ring. So, testigan natin subong, no? Alright. And, pantayan natin ang idayat na nato na basi kung ari naman siya sa subong maaga no maganda check ko actually nga balita hindi ko makita maganda pa ko nagapangita gusto tan i-discuss ini siya no but by the way sa mga development about sa aton nga syudad ng mga changes wala mga update din sa aton nga syudad si Mayor Bing live karon 9 o'clock after sa out programa i-guest siya ni nung Boy Duran no so ang nanganon taanay kay may mga questions ka mo dira gusto klarohon i-discuss tugadugay ni Mayor Bing by 9 o'clock right after my program no ang mga update diri sa syudad sang Bacolod. All right, so ang atong subong nga topiko actually is all about anti-terrorism bill no anti-terrorism bill siya I think although I couldn't siya ma-check it, I couldn't siya ma-review it, but I think dako siyang issue, no? Dako siyang ginaistoryahan subong kag isa sa mga lihok sa aton nga gobyerno nga may mga naga-oppose, no? May mga
hindi nag-allow bala or ay nagasangayon sa amo sini nga bill, no? So batian naton ang isa sa mga active nga naga-express ang iyaman niya nga sentimento against sa sining bill, no? Upo naton subong si John Albert, no? Ari na siya. John, good morning. Good morning, sir. Good morning, Councilor. All right, good morning. Welcome sa atong programa diri sa Action Radio, John. And thank you gid, no, sa imo nga pagbugtaw gid upod sa aton diri para of course Mr. Hammond naton ang pila ka mga butang-butang, no, especially ang aton subong topiko is all about anti-terrorism bill, no. Kumusta ka John? Okay man, sir. Okay gid. Okay, ang yatingog okay tunog okay kay ba sila Sir. okay na, all right. John, pigta na maka-introduce sa aton niya kaugalingon para sa itong mga tagpalamate. Ano ba lang ato niya nga nangin papel dire? Okay. Mayong aga sa tanan, ako si John Albert Paguntan, saka manunodlo sa Lakot Salesian College, Bacolod. Kag isa ko sa mga nag-upod sa protesta sa tubang sa opisina ni Congressman Greg Gasataya nga ang nangin resulta is may dialogue kami si Iya para maistorya namon bala kung nga may mga pamatanon kag may mga halin sa simbahan kag mga civil society nga hindi sa anti-terror bill kay si ang aton honorable nga congressman nag-vote siya sang yes with reservation kag pathag yaman samon kung amo na. So, gina-welcome, ginamon ng iya dialogue subong, kagapadayon mangyapon ng amon Suryanay kung ano may mo namon sa iya stand sang Bacolod. Magamba kita ang nga bill, no, ang anti-terrorism bill, nag-ailis ini siya, no, nag-ailis sa Human Security Act of 2007. Kag ang terrorism na-define sa Section 4 nga bisan ano ang hinimuan nga nagtuman sang kamatayon o kung dako nga kasakitan sa lawas sang iba niya tao, no, nagatuyo nga mangguba sa mga pasilidad o kung propiedad sa gobyerno o kung mga indisturbo sang kadam-an. Ginaluwasin ni ang mga nagareklamo, no, kami nagchat-chaton, ginaluwasin ni ang mga nagareklamo, naguluntat obra, nagaprotesta o kung may advokasya basta nga wala lang sang intensyon nga maghimo sang hilimuon nga magatuman sa kamatayon o kung dako nga kasakitan sa lawas, no, sa iba niya tao kag iban pa. May di ba dyan, no, nang sa Section 4 sang bill provides a definition of terrorism which do not include advocacy, protest, dissent, stoppage of work, etc., but included a provision that only limits to act do not have intention to cause death, serious physical harm, or endanger a person's life. In short, it is prone to abuse. For example, if the government alleged that dissent in Facebook has an intent to harm another person, even without evidence, the dissenter can already be declared as a terrorist. No, isa lang siya sa madamo nga aspeto sang anti-terrorism bill. Anong stand niyo diri dyan? Ang una-una guro, sir, gusto ko lang i-share kay personal nga stand. Okay. Ako supported ko sa government sila efforts against terrorism kay kabalo naman tanga gapatigayong gapon ang mga rebellion balahag mga terrorist activity. Kag ang mga kinanilain nga recruitment methods nga gapabutang sa aton mga kabuhi sa mga tao sa atal-atal. Ti ang amuna siya nga mga aktibidades kag mga terrorist activities ka ako against gid ko kay gabutangin sa quality of life kag right to life ng isang ang tao sa atal-atal. Ang akong stand, sir, nga gina-share man sang stand bisang iban nga pamatanon kag iban man nga bala sa legal profession pathag ko halin bala sa personal lang nga posisyon di sa mga tao nga wala man ba legal expertise. Ang Human Security Act sa tutuod lang daw ang una-una kung makita mo na siya sufficient magid na siya nga base subong bala nga pwede gamiton nga para mangdakop si terorista. Itungod clear ang definition nila sa Human Security Act kung ano gid ang terrorism. Kara bala nga gina-specify gina siya. Ang problema lang galing sa bag-o nga anti-terrorism bill, gina-expand yan bala ang definition o
pupod ang mga kinanalain nga mga aktibidades o likoton nga pwede ma-interpret mo as terrorism. Pero kung lang taon mo gidya, daw wala man gid siya tuyo or wala man gid siya activity. So sa that big example, naakig gabi sa isa ka telecommunications company kay tungod ang telecommunications company la internet hinahinay kag ang ila company B wala gid ga responde sa nakabulan sa inyong area. Di nag-post ka lang dahil nga daw kanami sunugon ang building ng telecommunications company. Tapos nagdamo-damo na be-like, tapos damo nag-react, nagtawa-tawa lang na yung mga tao sa comment section. Di ang ina nga activity nga amo na, masulod na siya sa anti-terrorism bill, nga ikaw ga-incite to, ga-incite ka to harm sa mga critical infrastructure bala councilor, naginhambal mo gina. Di galing kung lang tawon mo gidya ang ini nga tao nga nag-post kuan man lang siya ordinaryo nga tao nga nagakuan balaw naakig lang gid tapos kuan lang siya government employee being a minimum wage being ginabato hindi gina posible nga masunog ya balang amo na pero sa anti-terrorism bill pwede gid himuan paagi nga mapriso siya kay tungod nagakuan kamo naga-incite to destroy critical infrastructure. Kag critical infrastructure is ang mga telecommunications company naton. So amo na isang example. Ang ikaduwa naman is while wala pa niyang anti-terrorism bill nga napasar gid kag ginapirma sa aton nga palangga ang presidente. Ang problema naman na samtang bala nagakatabo ang COVID-19 pandemic kag sang nag-ECQ pa ang bilog nga Pilipinas, damo-damo nadakop kay tungod bala nag-post lang sila sa Facebook nga nami mag-amo na tapos gindakop sila sa pulis nga wala pa balawaran. Samtang wala pa ya anti-amo ni nga layi na mga pandakop na gakahitabo nga hindi pa bala kuan balaw hindi man gid ya kuan nya critical isa na example isa ka manunudlo sa Mindanao. Naresto siya kay tungod nagreklamo lang siya nga ang panagtag bala sa SAP wala bala na distribute sang insakto sa ila LGU. Ang amo na siya nga mga nga incident guro nagapahadlok bala sa mga kadam-an subong especially sa mga pamatanon nga active sa social media nga base pwede ni siya gamiton. Last na lang guro nga point councilor sa imo pamangkot. Sige. Ang isa pa gin ang pinakahaladlokan is ang pwede ka maaresto for 14 to 28 days nga wala ka pa kaso. Nga kay tungod ang hambal sang layi gina-investigate pabala nila para pangitaan ka pa ebidensya rason para makasuhan gid. Samtang 14 to 28 days nga wala ka pa na kaso, miyara na yung chismis, miyara na yung balita, sa imo yung barangay, kulahan mo, lubrahan, mga terorista, kaya na-aresto ka mo. Tingin na nga mo na nga mga chismis, base iya makalit na si mo kabuhi, kaya hindi magituod. Kag hindi gina siya ga-agree sa aton konstitusyon, kikinanlan, miyara agid ya warrant bago mo siya arestohon. Pero pwede ka lang i-areson nga wala warrant kung nadakpan ka. Nadakpan hagid sa akto nga gagamit bi drugs, gagamit bi baril, gagamit ka pang pamatay kada bitaw kay kuang ka terorista. So hindi mo na kinahanglan warrant. Pero ang warrant yang nga nag-post ka lang sa Facebook, upload ka dugay-dugay sang pulis nyo, tina ang pinaka kahadlok. Di mas after 14-28 days nga wala ka kaso, hilway ka na, nahimo ng damage imo reputasyon nga base terorista kay nag-post ka mo na o nagkuha kada nagamba kada sa public nga hindi ka gusto sa amo nagakaitabo. So amo na siya ang ginakadlokan sang kadam-an subong kag gina-welcome namo ng aton congressman nga nag-open siya to dialogue kay damo-damo naman mga tao sa kongreso nga nagaamat-amat withdraw sa ilang vote kag naga-dialogue man sila mga constituent. Okay. So kung pamatian talang ka no John, bali do more niya sa no, human rights man yang imong ginapakigbato ya no. Although amo lang gid na pasensya gid wag gid ako naka-review gid ni sang aton nga sa sang ini nga bill because lately balo ka naman ang aton nga trabaho no hasta kaagahon kita nga naga function diri sa OFW. So last night supposed to be anhandog gid siya sound gid siya pero nagabot ang aton OFW 3 AM naman eh. So that's information sa
say mo. So pero ma-adjust na ko diyan ha. Bali ang una mo nga point gina is about to sa social media no. Kay bali kita tagaan siya ang mga ang tawag ni ang mga lines nila no. Do telecom nila nga telecom. access no ang access kung sakasakali may isa dang ang magreklamo. So ang point nila is ang privacy or bisan lain ang attention mo, pwede ka nila i-reklamo or pwede ka nila i-trace or pwede nila idakpon because pwede siya ma-considered as act of terrorism ang pag hello Jan. Wait lang na si Jan no. Balian mo na siyang ilak sa mga point na gina-raise no ni John kagina ni John Albert no. May niguro konta sa ang office ni Kong Greg no after dire para at least makakuha man ta isa pagit side sa ilaman niya John. Hello John. Okay. Yes, sir. So amo to siya kagina isa sa mga punto mo to. Ikaduha, ang pag-aresto. Ang pag-aresto nga wala sang warrant. Nabot lang gid man siya diyan no sa bill. Nara siya sir nga pwede ka aresto ang mga authorities natin nga wa pa bilawaran sa kamera lang post or actus. Okay. So amo ni siya ang mga butang nga imo man niya ginapagbato man niya no gina-consider man naton nga dapat i-consider man no before ni siya. Pero napasar na siya diyan di ba? Napasar na siya di ba? Napasar na siya sir sa Pebrero sa Senado pag sa Kongreso pang ligad lang semana. Amo ni nga pero wala pa ang update kagapon, wala pa na padala sa Kongreso sa opisina ng Presidente para bala mapirmahan niya. Pag nag-release mo ng Presidente isang statement, hindi na siya urgent, i-review anay sa Department of Justice. Hindi mo bala nag-quad. Okay. Nagkadto ka muliga dyan sa office ni Congressman. No? I think nakita ko ng may mga kabataan man dito, mga young people man dito nga syempre nag-express man sa ilaman niya nga sentiment no siguro same man sa imo nga sentimento and kumusta ditong pagkaton yung ligad kumusta ang inyong palabot sa inyong mga mensahe sa aton niya congressman ang natabo na sir kay peaceful demonstration ang natabo bago kami naka-dialogue kay congressman nagkadto ang mga pulis kita kami, gusto nila kami i-disperse. Kaya tungod ang rason kung wala kami do social distancing. Pero paibalo lang sa tanan ni social distancing kami dito. Kag ang pangabay kami sa tanan magdala alcohol, kag kumera sila tipon, ubo, hindi na sila magkadto. Kaya hindi sila naman po intrahol. So, muna, consistent ang pulis na gusto nila kami arestahon. Galing nag-abot ang opisina ni ang mga staff ni Congressman Greg kaging nagpa-dialogue usod sa amon nag-negotiate sa aton police hindi kami ang pagdakpon normal na yan sa isa ka congressman kung masyan ng politiko mamiyara dala maprotesta sila opisina sa gwa kaya ang resulta magina-dialogue dala so sa dialogue ang isa sa mga ginagrihan namati ang aton opisina sa Congressman Greg sa mga concerns namon to be take into consideration nila bala kung ano ang minimo nila. Pagkatapos nila nag-Zoom conference naman kami ang online conference malaki tungod ang aton Congressman Adlock Manduro nga ang makakuha bala COVID-19 para sa safety man sa mga protesters. During that dialogue, damo man na aglihan, so isa sa mga aglihan is si Congressman Greg maka-at-hag lang sa publiko kung ano gidiyastan. So, kapag sigayon, magyapon ang dialogue sa subong sir, kaga puro ma-update pa lang kami sa public sa sunod ng mga adlaw kung ano gidala ang resulta sa mga dialogue. Okay, Jan, na mangkot lang ko, no? Kay kablo ka time lang sa tao lang may pare sa inyo lang ang mga kausa nung naga-express ang ilang sentimento sabi sa ano nga paagi no ang imo mga kapdanan ano na sila diyan mga upod mo na sila nga daan or timingan lang ganyan pala riyos lang ganyan ang inyo mga point of view so ano tabo na sir mga kwala ni mga miga ko pala sula na kami anay na hindi kami dinamihan sa amo ng tabo.
Mm-mm. Nag-post lang kami sa Facebook na base bala may kilala ang mga gusto nyo istoryahan si Congressman Greg. Mm-mm. Pinaglapta siya sa Facebook pag subong labot na isa kagato sa mga mga tao bala nga gusto bala mag-upod Mm-mm. sa mga sunod pang mga aktibidades para may dialogue sa nilaing ng mga representatives. So, nilaing sila ng mga tao halin sa nilaing bala nga sektor Mm-mm. kag hindi kagula makami wala din kami yung group na gina-represent no coalition ng hindi sa mga tao na may common stance sa issues. Mm-hmm. Grabe, no? At least, kung tulokon tagid, at least meron kita pamuluyo sa gihapon nga nagatinguha nga tindugan ang ilang man niya nga ginapatihan, no? Ang ilang prinsipyo. Kag actually kanami man sa imo man niya gid-present man niya kaginaya, no? Doon di man nagani iya mo ginagali. Kay kung tulokon kami sa Manila, bito grabe gid lang was masanay didto. Pero diri kanami man niya sa inyo gadyano, ka fair man niya katama man niya sa inyong nga stand about this kag take ko tulokon ta tuod although hindi ako masyado gid technical, pero ang kinamatarong man lang sang pumuluyo man ang inyo man actually nga ginakausa man diri no. And isa sa mga point nga nakita ko dito nga gin-raise mo is ang pag-aresto nga wa isang warrant, no. I think that is very sensitive, although ilang taon tagid anay biin ini siya nga bill kung diin siya nabilong kag naga-arain na siya na include ya sa amo siya nga bill, no. Kag ilang taon ta patal man tapag in siguro pila ka mga inadlaw kung ano gibala ang epekto sa pamuluyo, kung ano gibala ang intensyon o kung purpose ni, no. But Tijan Albert, thank you man, no, sa imo yang time. Nagtawag ito sa imo kasi din ko isa sa mga pinaka loud bala nga naga-advocate against ni diri sa Bacolod be is ikaw nakita ko kag nang nami gid nga na share man ninyo sa imong grupo ang inyong madiri nga sentimento ya, no. John Albert, any words pa gid before kita mag-end sa ato nya interview sa imo? Ang imo bing mensahe sa aton pamuluyo be, especially nga kamo pilalang gid mo ya ang naga-push sa nga kausa. Thank you man, Councilor, for giving this opportunity para makapatag kag salamat man sa aton Congressman yung pamati mo lang sa amon side. Siguro ang akong last words lang, kita nila matabing stand sa mga nilaing issue. Example, this is GB, may mga anti, may mga pro sa mga privatization, isang basiwa nilaing stand. Pero ang anti-terrorism bill, importante siyang pamatukan ng tanan na makaging natin mga dissented di sa lain-laing layi sa kaside lang natin anay. Pag kita mapamasok sa amuning bill kay maski pro or anti-soji kadaya or pro or anti-kill health kadaya maiduan sa gini sa amuning layi kay hindi ka na madlukan ka na balang magambal bala or mag-protesta kay basi balang ka-terrorista ka sa pili ka tapon. So, pangabay ko lang sa tanan nga tani basahon nila ang mga issue subong kag kung kamo hindi ka mo taga Bacolod pero taga Negros ka mo nataon nyo man kung anong stand sa inyong mga congressman kag congresswoman kaya nag-fund sila nagboto na sila sang yes sa labanan halin sa Negros si Congressman Benitez lang ang nag-fund lang nag-no-give so sa nga nag-abstain. So mo lang gid na salamat gid Councilor sa mo ning sigbo kag bayo nga gastanan. Salamat John Albert, no, thank you gid sa imong nga time, no. Nabatian si John Albert sang isa sa mga nag-lead man sang protest, no, against sa sininga bill, nagkadto sa ligad sa office ni Congressman Greg pero kung tulokon tagid ang ilagi na pamatukan gid ja ining bill man niya, no, nga naging pasar sinilang gid sa Senate, sa Congress, and now plermahan sa atong presidente nagbotwas kasing ilaman niya nga sentimento kag try to labot bala ang office ni Kong Greg namin siguro may isa pa kita ka side nga mabatian man kag maka-educate man sa aton about sinigid, no, kay sa kasakuon subong, no, sa pandemic nga tubang ta most of the time mga aton mga tagpalamati though hindi lagi man niya maka-follow yan, no? Hindi lagi niya makabasa per page siguro or kada section sa sininga bill. So try nato yung makapangayo kita bisa maribe sa office ni Congressman Greg gasataya kag at least nang makaatag man siya sa iyaman niya nga side ya, no, kung nga naging pasar ini siya nga lahi diri sa Pilipinas, no. Good morning anay sa tumang tagpalamati na pasensya gid hindi ko ni maisa-isa anay ang inyong pagpanamyaw, no.
Ara siya? Mera. Okay. Live diri sa buong upod naton ang staff ni Congressman Grega Sataya. Good morning. Hello, good morning, Councilor. Del Salanga, good morning sa tanan nga pamati sa imong programa diri sa Action Radio. Okay, upod natin sa buong si Mark Stephen Mayo, no? Mark, anong imuli ka na position sa office ni Congreg? Consultant. Consultant, and of course, being a part of his team, mas may siguro kung maayod yung nakasabat ikaw, no, para makahatag man sang side man ni Congressman Greg. Mawangkot lang ko anay, Mark, no? Bago lang gate na pod naton si Sir John Albert, no, isa sa mga nag-lead sa protest man against sa sininga bill, and express man a while ago ang iyam niya sentimento ya, no. Base pwede mo kami matagaan na isang bisan brief lang gid nga background about sa sininga bill. Okay, so sa liwat may nagagid sa tanan. Ang ini nga bill, ang anti-terrorism bill, mainly ang intention gid sang bill, syempre is to address our security concerns sa Pilipinas kay kabalo kita nga as naga-evolve ang chimpo, ang concept sang terrorism naga mas nagalapad kag mas complicated, meaning sina ang crime of terrorism or ang mga tao bisa likod sini, ang mga perpetrators, may mga measures man sila nga ginahimo, kumbaga nag-adapt sila sa nagkalain-lain man nga mga nga changes sa aton kalibutan. That is why nga mutuka muna ang intention ng sininga bill una gid gin-expand naton ang coverage sa aton daan nga layi, which is the Human Security Act. And now we have this anti-terrorism bill. Bill pa lang siya katiway pa man siya napirmahan gid sa aton presidente to comprehensively address, kumbaga mas mapalapad ang otoridad sa aton gobyerno, ang ilang monitoring, ang ilang intelligence para ma-monitor naton kag mabantayan ang terrorism or terrorist activities nga gakatabo diri sa aton sa pungsod sang Pilipinas. So amo na siya ang intention gid sang bill. No, makita ta man na sa explanation sang bill Senado, may explanatory note na sila, and ang ila policy tagang wisdom sang policy kung gin propose ini nga hagna. Now, as far as the congressman naman niya is concerned, at least para klaro sa mga listeners naton, ang aton congressman diri sa siyudad sang Bacolod, Congressman Grega Sataya, nag-vote na siya, councilor, nga yes with reservations. So doon mo na siya. Okay. Sige ba diretso na lang ko sa point na ginraise ni Sir John Albert. Kabalo ko malaba ini siya eh. So dirita na sa mga points na ginraise ni John Albert, no, Sir John Albert. Isa dito is ang section 16 nga asang bill nga nag-allow sang wiretapping and surveillance activities to suspected or alleged terrorists, no, without any evidence provided in court for a period not exceeding 60 days, no. About silingon, ang government can also compel telecommunication services providers or TSP to produce all information, call and text messages, data records, and other cellular and internet metadata of any suspected persons, meaning suspect pa lang sila, no, of any crimes defined in Section 4. Karon ang iyang gina-raise dito nga point is ginatagaan authority ining mga telecommunication nga i-trace. It's like losing your privacy, number one. Number two, what if for example nag-grant lang to against sa sinang telecommunication or sa sinabi nga company, tapos nang mabalos la sa imo, pwede ka nila i-declare as suspect kag nag-undergo na gin surveillance ka na nga wala pa sang ebidensya or base kung posible nga lain man yang imong intention, pero between sa inyo sa company ang problema, or lain for example ang imong purpose, pero pwede ka nila i-lead sa amo sininga nga kaso, for example. Anong stand ninyo dire, Mark? Yes, first of all, nang nami gini nga point nga ging-raise ni Mr. Pagunsan. Because ang ini nga part ang Section 16, isa ini sa mga pinaka-crucial man nga provision sang anti-terrorism bill. Ang party sini sa surveillance of suspects
an interception sang recording of communication. Una gid na nagsindihan namon, Councilor, nga actually medyo damo siya misconceptions party sining provision. Una gid, technically, Councilor, hindi ang mga telecommunication companies ang gina-authorize para mag-wiretap or mag-intercept. It is actually ang law enforcement agent. Okay? Ang law enforcement agent, before na siya maka-intercept or wiretap, dapat ma-apply na siya na yung ginatawag na natin sa legal term, Councilor, ex parte application. Ma-apply gina siya na petition dito sa Court of Appeals. Hindi sa kung nano nga ordinaryo nga court. Court of Appeals dapat. So pag-apply sina, tawon na daw para sa Black Councilor nga daw may higing pasaka ang kaso, pag tawon sa korte kung ayhan nagakaangay nga pamatbatan or husgahan nga guilty or not guilty ng isa katawo because tunaan ina sa Court of Appeals kung i-grant nila or i-deny ang inang application. Kag ang tawo nga maka-apply lang sa application, antes siya maka-apply, Councilor, dapat gaan siya sang written authorization halin sa Anti-Terrorism Council. So meaning, hindi iya basta-basta ang isa katawo lang, ma-apply lang itong matomato. Kung may nakita ko karon nga post, na nag-post si Juan de la Cruz nga muna kung ano dabi nga violence ang iya nga gina-introduce or din-post sa Facebook, kaya hindi pwede nga ako, Councilor, ma-apply ko dayon sa Court of Appeals para i-wiretap siya because dapat i-authorize ko anay sang Anti-Terrorism Council kag dapat law enforcement agent ko, hindi pwede private citizen. Number 2 nga point, Councilor, ang pag-grant sang application, may limit lang ina. Meaning, effective lang na siya within 60 days. Hindi na siya nga indefinite, nga forever i-wiretap ka. Effective lang siya 60 days. Kag kung gusto sa aton Anti-Terrorism Council nga i-extend ang ina nga period, ma-apply naman sila liwat sa another ex parte application sa Court of Appeals man Japon. Meaning, balik sa una nga proseso. Hindi siling basta-basta ma-extend lang. Kag may mga requisites ina or requirements or ground kung dapat i-extend. And last point, Councilor, party sa Section 16, ang stand ginadi actually sa aton congressman na matunagambal ko kagina, nag-vote kita with reservations because isa sa mga reservation naton, Councilor, ang sa Section 16 na di nga provision. Tsakto na ngambal mo, Councilor, nga ang sa bill na butang na nga even suspected persons pwede nila i-surveillance. But of course, i-follow Japon ang ginig-speaker ko kina, apply ex parte application sa Court of Appeals, ma-produce sila, Councilor, ang ila witness dapat. Hindi siya basta-basta. So now, ang isa sa reservation namon, may 3 kami ka-reservation, actually hindi lang ni 3, but given the very, very short notice and very short time nga matunan man ang bill, isa ini sa ginraise namon nga pinaka-importante. Kung nagid, ginambal na di, Councilor, ni Congressman Greg, na dapat ang Section 16 sang bill, party sa surveillance, hindi ni siya mag-apply sa mga tao nga ginasuspitsuhan pa lang. Meaning, ang stand namon, dapat ma-apply lang sa isa katawo na may formal na nga kaso sa korte. Okay. Okay, so meaning, this shall be applied only to persons nga may formal case na nga gin-file sa court. Hindi pwede nga ginasuspitsuhan pa lang. Isa ina, Councilor, on record sa mga reservations na ginpasulod ni Kong para makonsider sa pag-promulgate sa aton implementing rules and regulations. And which is very important, no? Kasi I think isa sa mga point gito nga gina-raise nila, isang amo siya nga punto. Kung amo na ang gin-raise nga isa sa mga reservation ni Congressman, I think tahom siya, no? Yes, Councilor. And last point na lang, Gid, speaking of IRR, may mga iban nga mga young people, actually, Councilor, nga against man sa anti-terrorism bill, nga nag-chat sa akon. And they told me nga abi nila, ang ini nga bill is already the final law, bala, Councilor, meaning amo na ni siya ang tanan nga kaundan. But we have to be very, very clear nga ang ini nga law, Councilor, may-ari pa ni siya later on nga implementing rules and regulation kagang mahimo sini ang Department of Justice kagang Anti-Terrorism Council. So ano ang crucial sini nga IRR? Because may mga parts ang law nga sometimes gina-assume ta nga amo na ni siya, nga vague siya. That is because may IRR pa siya nga i-promulgate kung paano i-implement kag kung paano ma-clarify. That's why nagpasulod kita yes with reservation para on record ma-take note sang aton nga DOJ kag Anti-Terrorism Council ang mga points nga gusto naton nga ma-include kag mas
ma-verify kag mas ma-clarify sa sining nga bill. Okay. Buot silingon, magkabag kita implementing rules and regulations, sa isa ka section, hindi siya dapat pagbasahon niya, amulan na siya. Because isupport na siya, no? I-justify na siya ang giho, kaya para mangin fair man sa tanan, do amos na bali ang punto. By the way, gali, pwede na makatawag si attorney or hindi pa? Allowed na Hindi pa, hindi pa nakapasal kami- siya niyo, pwede na, hindi pa, no? Hindi pa kaway pa kami ka-take. Oh, anyway, sige Mark. Alam pa kitang isa. Sa Section 4 of the bill provides the definition of terrorism, which do not include advocacy, protest, stoppage of work, etc., etc. Anong pwede mo siya ma-explain further on Section 4? Section 4 sa provision. Of the bill. Ang Section 4, nag-aatag ni siya sang definition and grounds Oo. kung sino ang mga or ano nga mga crimes ang ma-consider naton nga terrorism. Dahil ang councilor ginatry ko lantaw ang Section 4. Medyo laba ni siya nga section actually. Oo. Ang summary dili actually is definition of terrorism which do not include advocacy, protest, decent stoppage of work, etc., but included a provision that only limits to act that do not have intention to cause death, serious physical harm, or endanger a person's life, no? Isa lang sa mga gusto ko na i-question bala na Mark, iniining pag-stage sang protest o kung rally, why na siya gina-allow sa sining bill? Hindi na siya allowed ba? Klaro. Actually, Councilor, very clear ang sa Section 4, ginbutangan na da provided ang sa puntagid, mayara na da proviso na siyang term. Okay, dahil talibat anay, no? Nadula sa linya, no? Pag natin si Mark Stephen Mayo, ang consultant ni Congressman Greg Asataya, para at least may idea kita ang aton mga tagpalamati kung ano ini siya ang anti-terrorism bill, no? So, Okay, sige, go ahead, Mark. sorry, kinotod. I was saying, Councilor, ngambal ko, ang Section 4, ang first part sininga bill, gina-define, ang first part ng sininga provision rather sa Section 4, gina-define na di kung ano nga mga acts or mga buhat or aktibidades ang makonsider naton nga terrorism. Pero very clear ginadi sa last part ang proviso or ang mayara na provided that terrorism as defined in this section shall not include advocacy, protest, dissent, stoppage of work, industrial or mass action, and other similar exercises of civil and political rights. But sa lingon, Councilor, hindi ni sila mga activities nga gina-consider sang layi nga terrorism. Meaning, in layman's term, pwede ni sila naton himuon. Amo na siyang very clear. Pwede kita ka-rally, pwede kita ka-express ang aton nga grievances sa government. Pwede kita mga strike bala sa ulubrahan. Pwede kita ka-gather, industrial mass action. Kag ma-exercise ang aton civil and political rights. Klaro, ina katama sa bill. Nga pwede na siya, kag hindi na siya acts of terrorism. Magdaw lang Councilor, jutay lang gid nga background. Kaya ang pinaka-concern mostly sa mga oppose sa sininga bill, nga arab lang kung miskan sino lang, pwede i-designate sa Anti-Terrorism Council na terrorist. Now, ang aton nga, may tatlo na di Councilor ka pamagi para ma-designate ka as terrorist mo. Number 1, kung magsulod ka sa criteria sa UN Security Council Resolution. Meaning, ang United Nations, may ara na sila Councilor criteria or listahan kung sino ining gina-consider naton nga mga terorista diri sa bilog na Pilipinas. Number 2, ara na siya sa Republic Act 10168 o kung aton bilang anti-money laundering nga act. May ara na da sa Section 3, may tatlo na da ka-enumeration kung sino ang gina-consider naton or gina-designate sang layi nga terorista. Okay. Pag ang ikatatlo, Councilor, amo ining Section 4 sa aton nga bago nga anti-terrorism bill. Daw gin-expand na siya ang aton nga definition. So, dra lang na Councilor, malimit kung sino ang mga tao nga makonsider naton terrorist. Kag dapat may ara na siya nga order gidya sang court. Okay? Ang prescription sang terrorist, may order dapat sang court. Kag ang ina nga court is no other than the Court of Appeals. Okay. So, hindi na siya basta-basta nga korte. May ara kita MTCC, mga municipal trial courts, first level, na sila Councilor nga court. May RTC, tapos on top of that, amo pa niya ang Court of Appeals.
Okay. So amo na siya ka-strict sang designation na i-consider ang isa ka tawo terorista. Of course, given na siyempre councilor may ebidensya, may witnesses, daw parehas man kung paano naton ginapamatbata ng isa ka kaso. Actually, isa na sa pinaka-sensitive gid niya part, no? Kaya kadamos na nagawuri nga Yes. especially sa sinanga section gid, no? At least medyo naklaruhan kita kag hopefully may mga pagklaro pa, no, sa sininga bill before i-aprubahan sa ato man nga presidente ya, no. Isa pa gid, isa man si Councilor, Oo. sorry, Councilor, i-share ko na lang gali party sa designation sang terrorist. May ara man daragli reservation si Congressman Greg Sataya. If I may, Councilor, Oh, go ahead, go ahead. share ko na lang. So balko kagina, may tatlo kami ka-reservation. Ang isa ng balko ng kagina ang sa surveillance na dapat may formal na nga kaso sa korte ang i-surveillance. Ang number 2 namon nga designation, Councilor, amo ining party sa pag-designate sang isa ka tawo nga terorista na siya. Ang amon nga ginpasulod nga reservation ni Congressman Greg Sataya, Hambalya, it is most respectfully submitted that the designation by the Anti-Terrorism Council of terrorist individual, groups of persons, organizations, or association shall only be effective and binding upon the unanimous vote sang tanan nga members who must be present during the actual voting regardless of circumstances and excuses of absence. Meaning, sini Councilor amo ni, ang aton Anti-Terrorism Council, siyam na katawo ang nagapungko. So, ang amon nga reservation, ma-declare lang isa katawo nga terorista kung ang siyam sini nga members ng ATC or Anti-Terrorism Council mag-vote unanimous vote. Meaning, tanan-tanan sila mag-vote nga yes, terorista na sa. Kag dapat, tanan sila present sa pag-vote, kag dapat hindi pwede nga may excuse of absence. Meaning, hindi pwede nga hindi sila ka-vote because may importante sila nga meeting. Parehas ni siya, Councilor, gin pattern ni naton sa United Nations Security Council. May 5 na ka countries, Councilor, nga nagapungko, nga tanan nga desisyon sa United Nations, dapat ang 5 sini ka countries ang ma-aggregate, ma-vote yes. Isa lang na daang mag-no, wala sang desisyon nga matabo. Amo na sang reservation nga ginpasulod naton, Councilor. Bot silingon, dapat amo na kabakod sa ebidensya before natin ma-declare isa ka tawo nga terorista, no? Okay, Yes, isa pa gid, no? We only have 4 minutes left, no? Ari Marco, ang section 29 of the bill allows the government to arrest any suspected person without any evidence provided in the court to a period between 14 to 24 days without any warrant of arrest. Anong Yes. Councilor, sa sininga provision, ang Section 29, detention without judicial warrant of arrest. Una gid, let me explain nga may ara kita ginatawag na rules of court. Sa rules of court, particularly sa Rule 113, Section 5, may ara ng Councilor ginatawag na circumstances na valid ang warrantless arrest. Magambal kita warrantless arrest, i-aresto ng isa ka tawo nga wala warrant of arrest or court order. May 3 na Councilor ka circumstances para ma-arestohon nato ng isa ka tawo nga wala warrant of arrest or panawag siya na naton citizen's arrest. Una, kung ang ina nga tawo caught in the act nga naga-commit sang crime. Number 2, kung ang ina nga tawo after siya nag-commit sang krimen, nalagyo siya kag ginlaot sang pulis. Number 3, kung ang ina nga tawo na priso kag nalagyo sa prisuan, pwede siya dakpon nga wala sang warrant of arrest. Okay. Amo na sang 3 lang gid, Councilor. Kag may mga misconception nga nakita naton kag ginarespeto man naton ang iban nga stand sa aton nga mga kopdanan nga nagaupo sa sininga bill. Abi nila, Councilor, pwede ma-arrest ang isa ka tawo nga wala warrant of arrest outside or aside from these 3 circumstances. Ang punto naton nga sa bilya, Councilor, pwede lang gid ma-exercise ang warrantless arrest o aresto ng isa ka tawo nga wala warrant of arrest basta masulod sa 3 sini ka circumstances na ginaalaw na nga daan, Councilor, sa aton nga layi. Dugay na iya na plastar ang warrantless arrest nga circumstances ang 3. So amo man ang gina-follow naton, Councilor, sa sininga bill. In fact, amo ini ang reservation manikong naging pasulod. Nga meaning, arestuhan niyo lang isa ka tawo nga wala warrant of arrest kung magsulod siya sa criteria sang 3 nga ginambal ko kagina. What in the act siya, nalagyo siya after yan nag-commit sang krimen or nalagyo siya sa prisuan. Okay. So, muna siya nga itong reservation, Councilor. Alright. And also,
Sige, go ahead, go ahead. Ay, may add, Councilor. Sa detention, amo sini, pagdakop sang isa ka tawo, pagdakop sa iya, ang nag-arrest nga officer or enforcement agent, dapat automatically, Councilor, i-inform niya ang korte sa lugar kung diin gindakop ang ina nga tawo. I-notify kumbaga ang court. Number 2, ang aton nga Integrated Bar of the Philippines or ang aton Public Attorney's Office may obligasyon ang Councilor na bisitahon dayon ang tawo nga gindakop. Number 3, may logbook dira which is considered public document na pwede ma-access ang pamilya, sang media, sang mga abogado, sang gindakop. So amo na siya, Councilor, ang mga measures naging sigurado sang laying nga hindi ma-abuse man ang kinamatarong sang gindakop. Kag pinaka-importante gid na kung magsala lang na Councilor, kung hindi na ma-comply sang arresting officer, sang tao nga nagdakop, nga i-notify ang court, dapat na gin-inform ang IBP, ang PAW, prisohon siya 10 years. Okay. Ako na siya ka-stricto actually sang dakpanay. So not necessarily ang business in ulanggid, no? Kaya I think ang muna siya ang that's why it is also very important no nga kabay pa ma-discuss mapahat naton bala kay kada isa yung subong sa pinakagina kadako ginya issue sini no sa aton subong nga pungsod kay syempre do ka vague siya katama kag kung ano lang mabasahan sang tao syempre I mean you know hindi mo man na mabasol mo kung amo na batsyag nila at least na clear naton isa-isa no hopefully sa dadason ma-invite kita liwat kung mapasarin na siya nga live la Mark kabay pa nga maka-invite kita liwat sa inyong opisina kag sa mga listener naton subong nga may issue about sa sininga bill no at least nang mapalabot din naton sa aton yung mga pumuluyo. Finally ang imong message sa mga pumuluyo naton diri sa syudad sa Bacolod especially those nga nag-stage ang protest dira sa inyong opisina. Una gid sa tanan, siyempre thank you gid Councilor sa imo programa sa Action Radio nga may opportunity nga mag-explain kag sa aton nga mga friends nga actually in fact nakastoryaman kami ni face to face gid Councilor sa amon office ang nag-stage sila sang demonstration. I was personally there, nag-abot ko, personal ko nga nagayo sa aton nga mga friends nga imoy peaceful lang ta. Kag willing gid kami makipag-dialogue. Kag sa amon opisina sa tutod lang Councilor, for the record, we have this reputation nga kung ano yang mga protest or advocacy ding nga calls nga ginapanawagan sa aton opisina, ang aton congressman niya nagaatubang ginahalin sa nguna. Ang rally sa kung nanod ang mga grupo, ang congressman naton gakadto na kag nagapamati is very progressive kag he is listening. Only that gusto naton maintindihan man sa aton tagpalamati sang pumuluyo sang dakbanwang Bacolod nga ari kita sa sitwasyon Councilor nga pertigid kabudlay. We are still facing this crisis ang COVID-19 nga pandemic. Hindi naton gusto ma-compromise ang aton nga health, safety sa aton nga mga friends nga naga-demonstrate dito. That is why nga pag-dialogue naton sa ila Councilor, although ginakasubo gid namon, damo ni sila, pero 4 lang gid ang natubang namon kagin pasulod sa opisina because naga-observe man kita sang physical distancing kag kung tanan nga health protocols. So nagapasalamat kami nga ginggaan man kami nila kay gayunan nga mastorya kami nila, maka-explicar kami sa ila. Kag ang bottom line gid na disini actually Councilor, we may not agree on a lot of things, especially party sa sininga bill, but we respect the right gid nga mag-dissent. Pinarespeto namo nang ilang nga kinamatarong para mag-stage ang protest. Okay. Because after all, kainsindi ang aton congressman nga party ni sang ila gid nga basic and necessary rights sa aton nga constitution. Okay. So thank you gid sa tanan kag amo na on behalf ni Congressman Greg Sataya. Padayon gid kami nga naga-remind Councilor above all things nga magalong gid kita Japon kaya nga aton ginadiya Japon nga kontra ining pandemic sang coronavirus. Okay, thank you very much no when kita time. Thank you Mark Mayo sa office ni Congressman Greg Sataya. All right, so nabatian ang duha ka side no about sa sininga bill no kanami kita ni padalman pero ang aton time is very limited and it is very important mga ka-aksyon nga mag-monitor kamo after sini because sabton sa aton nga pinalangga nga mayor naman niya ang mga issues subong nga ginatubang naton diri sa syudad sa Bacolod. And to those gali nga nagapamangkot about sa mga OFW, locally stranded individual, overseas nga mga Filipino nga magkadto diri, ang aton nya mayor nag-coordinate gid sa national kag para mas maging smooth pagid ang aton nya operation sa pagbaton sa ila. No, i-discuss na further sang aton nga mayor right after sa program sa kay Action Boy Duran. So please stand by. Dira lang gid mo monitor gid mo anay kay very important nga information ang ihatag iya sa aton pinalangga nga mayor Bill
Bing Leonardia right after sa atong diri nga programa, no? Short na kita sa oras, madamo nga salamat sa inyong pag-upod diwat sa atong programa every Saturday morning from 8 to 9. Upod gihapon sa inyo kubos nga alagat kun si Hel Israel Ising Salanga sa Istorya Espesyal sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.